Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, pitsa 23 na bulan sang Hulyo, tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapaguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Kumilik may panawagan sa katapusan nga voters registration sa Negros Occidental subong nga adlaw. Executive order ni Mayor Albi angot sa alert level system sa Bacolod ginapaabot mapagwa sa masunod nga inadlaw suno sa tagpamuno sang COVID-19 response sang syudad. Driver sang trailer truck aksidente nakalapak sa isa ka persona sa barangay 6 nakagwa na sa custodial facility sang Police Station 2. Tag-iya sang trailer truck mabulig sa pamilya sang napatay. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Naglapaw na sa target sang Comelec ang kadabuon sang bag-ong registered voters. Suno kay Comelec acting spokesperson Attorney John Rex Laudinco sa datos tubtob Hulyo 20 naglabot na sa 2,019,878 ang kadamuon sang bag-ong botante. Dugang pa ni Laudinco nga sang una ginapaabot lamang sang Comelec base sa historical record nga magalapot lang sa 1,000,000 ang bag-o nga botante. Sa record may kabilugan nga 1,325,415 nga nagaedad 15 tubtob 17 anyos samtang 680,497 ang nagaedad 18 tubtob 30 anyos. Naglabot naman sa 112,966 ang mga nagparehistro edad 31 anyos pasaka. Magalawig ang voters registration tubtob Hulyo 23 o kon karon nga adlaw. Puerte, no? Ginapaabot 1,000,000. Sobra 2,000,000 ang nagparehistro. Ang buot siligon ready gid, preparado gid ang mga botante, hobenes kag may mga edad sa pagbotar sa barangay kapitan, barangay kagawad, SK chairman kag mga kagawad sang SK. Preparado sila, lunsay may mga kandidato na. Amo ina ko nga nagalinya gapulaw bugtaw agod makaparehistro. Di dapat matulupangdan ini sang aton mga mamalida. Punggan gid bala o kon iduso gid kag padayunon ang eleksyon sa barangay kag sangguniang kabataan. Dako-dako pa na nga question mark. Kay man madamo sang aton mamalida nanugunan sang 8 bilyones nga pundo para sa barangay kag iske nga gastuhon sa eleksyon. Isa pa, bag-o lang matapos ang nasyonal kag lokal nga eleksyon. Suno sa mga mamalida dapat preparahan ta ang anuman nga mga pamalatyan, pandemya, kalamidad nga mahimo pa mag-abot sa pungsod Pilipinas. Nga pag-abot siya nga tion, preparado kita sa 8 bilyones nga budget nga supposed to be gamiton sa eleksyon sa barangay kag sangguniang kabataan. Madamo man sang grupo ang hindi luyag nga ipospon pa. Nya pila ka tuig na, kadua na 6 ka tuig na nga ginpaligad ang eleksyon. Dapat na islan ang mga opisyal
sang aton sini barangay. Sa maayo nga pagserbisyo, base luyag pa nila padayunon, pero sa hindi maayo magserbisyo, gaugtas na sila, gamala ng dugo nila sa ugtas sa ila mga barangay nga wala gid sang hinimuan magluwas sa maayo ang performance. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-6, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon, malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
oras ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. 4:18 na oy Sabado karon nga kaagahon, wala opisina. Kamusta ang palibot sang syudad sang Bacolod? Mind you, katapusan nga adlaw sang registration. Nagasulubra ko ang nagparehistro. Inapaabot nila sa lagkabilyon, sobra 2 milyones ang nagparehistro. Ambot silingon ang malaba nga pila kaadlaw halin sa kagabihon kaagahon, tubtob nga magbukas ang Comelexos ang pila sa pagkalaba-laba. Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang mga dalanon? Karon nga kaagahon. Aber, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning, hingagaw, ina akong makakuha ka pa sang numero, no? Dari sa area sang Robinson's Place, Action Fred, sa Barangay Mandalagan, still ari ang aton sining mga kauturan para sa katapusan nga adlaw sang eleksyon sa Comelec Division ng election sa election nga mall registration. So kung sini ang linya Action Fred ang pinakapunta ari sa may exit area sang Robinson's Place Action Fred, while nga iba naton nga mga kauturan na sa mga pinaka sa main entrance sa mga pinaka puno na nila Action Fred, no? Magluwas diri ang kalabanan nga makitanta. Hindi lang mga kabataan kundi may arat na rin mga tigulang o kung may mga edad na Action Fred, si Nayo. Pila ang edad mo gani, Nay? Pila edad mo? 20. Ha? 20. Maparehistro ka pa? Hindi, mapila lang ko yan ang apo ko. Para sa apo mo. Di na apo mo yan. Why ba de? Naulat, di ba? Anong oras ka pa nag-tener-diri, Nay? Alauna. Alas 2.
Ay na, sang kagahon. Launa kay na sang kagahon aksyon na Fred. Si Lula, taga Dingaw nga barangay. Para sa apo mong linya ko. Pinaitan sa apo mo. 16. Isa is action na Fred, no? Ang iya sining apo maglawas diri ang grupo sa mga jóvenes. Ariman na diri may kapungko ang kalabanan, may kapungko, may kahigda. Ginapangita kung wala may tent sa gihapon. Ang mga grupo sa mga kabataan. Ikapila ninyo ni Kaadlaw nga paglinya? Anong wala nila? Bago. First time. Subong lang ka man naglinya. Mga alas 12, no? Alas 12, action na Fred. Ini mga kabataan. O, may aragid rin action Fred. Feeling, nag-kwan lang, nag-outing lang, kaya may tent. Ang iban higda diri action na Fred while waiting, no? Nagalaom nga makakuha sang number. Anong oras ka mo diri nag-abot? Alas 7. Alas 7 kagabi action Fred. Nakatulog na ka mo, way pa? Wala pa, way ko katulog. Yang inabantayan ko, galingon ko. Nabantayan niya kaugalingan niya. Siyempre, wais man ang bata, no? Ang ibang diriya sa may tent action na Fredo, nagbalong sila sa tent para makakuha kung makahingagaw, no, sa last day sa registration. Ang majority diriya action na Fred, ang mga kabataan. Di same song Lula kagina si 10 anyos naglinya para sa iya apo nga edad 16 years old. Ari lang kita diriya action na Fred, way kita kalabot sa tunga. Lantaw ko head count ni action na Fred, kung wala lang ni bang linya nila wala box out na ginasiling ilabot pa ni action na Fred, maaara pa sila sa mga 700 plus, no? Subong sininga aga. Amo ni ang sitwasyon niya diri sa area sang Robinson's Place action na Fred, padayon gihapon ang pag-abot, no, sa iba naton nga mga kauturan nagalaom action na Fred nga maka parehistro karon nga aga. Dugay-dugay action Fred basi makakuha man kita kay makon mo to sa area sang syudad sang Silay action na Fred. Makakuha kita sa dugang pagid nga update kay City milyones nga balor sang illegal nga droga shabu action na Fred ang recover sang mga kapulisan sa italon sang Regional Drug Enforcement Unit action na Fred, no? Sa base makakuha man kita sa dugang pagid diri nga mga impormasyon update diri sa natabo nga drug bypass operation sang mga kapulisan. So para maning pila ka sitwasyon diri sa area sang Robinson's Place, Mandalagan. By the way, sa aton sining nga mga Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na madmad na bugtaw ron kag maminsar kon ano ang manamit pamahawon karon nga kaagahon. Tula-tula kita. Yamanti gatipon ang pamilya, wala opisina
karon nga adlaw manamit ni tula ka Golden Papanobla. Baklan mo sa batuan, pagkatapos paitan, baklan mo talong, rabanos, sabod dahon tangkong bala. Pagkatapos may habal-habal ka nga kamatis, amuning kampyon nga pamahaw karon nga aga. Pagkatapos sugba ka bangros, ang tiyan niya butangan mo kamatis, sibuyas bombay, paitan, bao, may sinamakan ka, kampyon, may kotitot ka, ang nagaserve sa imo, ga short sleep ot gagwa pusod, okay na ang pamahaw naton, karon nga kagahon. O sige na, plastar na, manamit na ang pamahaw. Namit na mga alas 6 bala, pagbakit gid, gaaso-aso pang tinula mo, gaaso-aso pang sinugba mo, kaon ka dayon, baw, manamit it mananam. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Morning na. Basi Milili Uligo aga pa siya. Si Romeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban ga monitor ga pangapina. Morning ko no kay Ma'am Vanessa Star Kagdok Matmayo, Jinke Di Alagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa, siling ni Milili Oligo. Si Robe Argente de la Luna, ara na siya, tamyaw ya happy birthday sa bata ya. Si Kyle Robe de la Luna. Kay Kyle Robe de la Luna, happy birthday sa imo, karon nga adlaw. Sige. Kay Edgar Pilayo, good morning man. Dira kay Trina Alcacera, good morning. Tamyaw ko, abaring family sang Bilya Lucasan, Barangay Mandalagan, naga-monitor Alessandria, Egypt. Baw, ato sa Egypt subong si Trina Alcacera. Kamusta sa Egypt da? Kay Ame Agustines Baron, good morning man. Tamyaw kay Chail Yune, kay Choy Butsoy, Sarabia, kay Tay Bunjing Kagnay Midyos, Baron, kay Elmera, sa Kalumangan, kagtanan ga pamati, sa Hacienda San Miguel, La Carlota. Si Angela Gayon Dato Castillo, aga paman, tamyaw bata ya Maricon Castillo, Gloria Moreno, sa Berot, Libanon. John Castillo, nga flight kagabi, pa Manila, kag sa Pakaisaya, sa Himamaylan, sa Pabilia, Gayon Dato, sa taga Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Good morning man. Sige. Dira kay Jose Erson Lapinigonyo, good morning sa Hinubaan. Kay Imbong Jucampo pod kay Kapbito sa Mao, good morning. Kay Rochelle Matandak, nagaupod man sa aton. Kay Milben Piñapel, good morning man. Dira kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Stoto Raul Alibugas dalom galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Kay Ana Diaz na sa Purok Balulan bago gabugtaw na kamo. Kay Philip Bilisa, kamusta si Parikinit Pabon? Si Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilya gabugtaw na ni. Richard Kagtot Obino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido abibangon na kag mag walking na. Kay Sara Reyes, good morning. Sa utod ko da sa Lagrana ga monitor, birthday niya subong. Happy birthday kay Jose Pilar. May mga damo birthday subong adlaw no. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Sabado subong, wala kita sang medical check-up kag subong man ang aton konsultasyon pero abierto ang Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers. 23, 24, 25, una nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Wala kuno sang nabaton nga pamahog ang PNP angot sa seguridad antes ang una nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno sa PNP spokesperson Colonel Jen Pajardo, nagapadayon ang ila pagmonitor, gina-validate nila ang ila sini intelligence team padayon nga nagalibot law enforcement agency angot sa posibilidad nga gamo kag makaapekto sa suna. Wala man si Presidente Bongbong Marcos suno sa report masako subong bising-busy gid. Kabalo kamo nga ang iya suna, ang iya mensahe, yung speech niya, siya ang nagimo. So ambot silingon ginapadalman gid, ginapautukan gid ni Presidente Bongbong Marcos ang iya speech sa Pizza 25. Kay kalabanan sina, may nagasulat niya mo sa mga ginahambal sa presidente, labing gid sa suna, may ara na iya writer, may nagasulat sina. Ini iya ang suna ni Presidente Bongbong Marcos suno sa report. Siya gid ang nagsulat. So ambot silingon, ang mabatian naton sa Lunes, Pizza 25, mismo ya halin gid sa sinulatan ni Presidente Bongbong Marcos. May na kay halin gid sa iya kung ano ang iya pananawan, ano ang iya mga programa sa anom katuig. Nagsugod na sa pila palang kasimana ang iya pagpangalagad. So ambot silingon, ang iya siniiplastar ang iya plano. Ano ang plano niya? Sa Department of Agriculture nga siyang gapungko subong. Anong plano niya? Sa nagakatabo subong nga inflasyon purti kamahal sa mga balaklon. Ano ang plano niya sa korupsyon sa pila kasangasang gobyerno? Amoy nang paabuto naton. Ano ang plano niya sa kapigaduhon nga ginaanto subong sang pumuluyo? Amo nang pila ka mga bagay nga ginapaabot sang aton sini mga kauturan. Anong pananawa niya sa pila ka mga ahensya sang gobyerno? Ano bala ang mga sektor nga dapat tutukan? Ano nga mga sektor ang kabos, underpaid? Amo ni nga mga pamangkot kag amo na ginasinggitan sang pila ka sektor katulad sang mga manunodlo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Ricky Makiling Lacson, good morning man. Kay Sara Reyes, Autodya Caridad. Kay Ana Sinoro, good morning. Kay Diding Alohaminto, ara man siya, gamonitor. Kay Ruina Villanueva, morning. Tamiyaw Cubana ko Antonio Villanueva, happy birthday gid. Kay Antonio Villanueva. Ba, porte ba? Sige, kabay pamalipayon ka sa imo kadlawan. Kay Serwin Hugos, nagamonitor Murina Esconde sa Russia sa barangay Sibukawan, dira sa Isabela. Morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kagkagahon. Kay classmate ko Efren Pumpirada, kamusta? Si Nets Alarcon, ang classmate akong isa, ga-text siya, ga-pangapi. O, sige. Kay Marlon Caglagrimas Reyes, good morning. Sa Belmonte family sa Proc Riverside, Sumag. Dilag family sa Sumag. Ang mga bilog na taga Sumag, Barangay Punta Taytay, good morning. Bugtawron, o bangon na kamo kay Ulo Adlaw na, kag magtimpla kape, kag mama.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life extension. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini
Husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa Ano ang pila kadalag ko nga mga balita nasyonal? Uy, porte si Senador Robin Padilla, ginaduso niya ang isa kahagna medical marijuana bill. Kay kapila na iniisulod, kapila na iniiduso sa 18th Congress, sa 19th Congress, bago na puko number 1 nga senador ang ginduso medical marijuana bill. Balo ka ang marijuana, may mga ara balatian nga bulong inisya. Basta nga may ara lang sang resita ang doktor, katulad sang kuyapon bala. Kakita ka mo sang kuyapon, inang gulpi lang, kakatumbag, kakurog-kurog, galalaway, kuyap ina. Te suno sa pagtuon, ang marijuana, bulong ini sa kuyap. Kag iban pagid nga balatian.
okay lang kung medical marijuana. Basta nga ti kung magbakal ka, baligyan ka, kinanglan may resita ka. Nga kinanglan halin ka sa doktor, kag marijuana yang bulong sa balatian mo, pwerte ba? Tida mo na magbalatian sa marijuana, gid. Ang mga teenager nga iban, kundi ka bakal siya bo, niya ko balatian ko marijuana, gid. Gusto ko gid ang marijuana, kaya daw hindi ko katulog. Gusto ko gid ang marijuana, kaya daw namit kaon ko. Okay man ang marijuana. Basta nga gamiton lang gusto ba lang. Kag baligyan lang ang nagakinanglan. Ang nagakinanglan sang bulong nga marijuana. Anong sabor sa marijuana ni man? Wala ko ni katilaw sang marijuana kag shabu mo. Ay hindi ko na gusto tilawan. Kay ang iba naton nga mga utod gapanigarilyo na mamarijuana pa. Daw nami matiyag na kuno. Daw gamag-an kunong lawas nila. Ang iba niya sa balatian gidman. Kung kinanglanon gidman siyang lawas mo, ang marijuana para sa balatian nga hindi. Pero kung ang iba niya patrutuntol na ng mga hubinesya, patrutuntol ang hagad nga yup-yup sang marijuana. Nga wala man balatian, anang kagagubaya utok nila. Sa may mga balatian, yes, okay lang. Kahit pagtuon sa mga doktor, daw makabulig kag tambal ining marijuana sa pipila ka mga balatian. So amo ning ginaduso ni Senador Robin Padilla, artista number 1 pa nga senador, ang medical marijuana bill. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Muni kuno kay Boss Yalito Baba, Andre Kagjuan Samora, siling ni Milili Oligo. Ang Barke Tribe arena, muning kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Yulo, Antonio Villanueva sang Binalbagan, ga monitor perme. Kay Jose Bongcal Torilla, monitor always sa Aksyon Radio. Salamat gid. Kay Ike Cabanillas, moninga, ga monitor ko dire subong sa Crossing Valderrama, Barangay Luna, Siyudad sang Cadiz. Ike Cabanillas. Ike, morning. Sige. Happy birthday kay Antonio Villanueva. Halin kay Kimpo Yulo. Antonio Villanueva, happy birthday gid. Kabay pamalipayon ka sa imo kadlawan karon nga adlaw. Si Utay Benedicto tiamyaw ko kay Madam Vanessa Star Mayo sang Minnesota, USA. Ari subong sa Bacolod, nagabakasyon. Gali man? Sige Kay Toto Balulot, good morning. Kay Ayan Paul Nobilia, good morning. Tamyaw kami sa Sibukaw. Naplatan. Oh, naplatan ko no sa Sibukaw. Ba, si Star Mayo, si Vanessa Mayo, arigli sa Bacolod, nagbakasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini?
Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon. Na, aber, pasudlon tang report naton sa puwersa sang aton sini kapulisan, driver sang trailer truck aksidente nakalapak sa isa ka persona sa barangay 6 nakagwa na sa custodial facilities sang Police Station 2. Tag-iya sang trailer truck mabulig kuno sa pamilya sang napatay. Police Balita. Detalyo pod kay aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, ginrelease na ang trailer truck driver nga si Leo Barona, pumuluyo sa barangay Idlawaan, Banwa sa Morsya, matapos ang 18 oras sa custodial facilities sa Police Station number 2. Ginpahayag ni Police Corporal Eric Branil Tan, Traffic Investigator sa Police Station number 2, nagistoryahan na ang tag-iya sang trailer truck sa pamilya sa napatay matapos matabo ang aksidente sa tong Webes ang aga sa Porok Halandon, barangay 6 sining siyudad sa Bacolod. Kung imang Freba Dumduman, alas 11 sang aga, Webes nga adlaw, nagtabok sa dalan si Rosalinda Filio nga wala mamalulungan sang trailer truck. Rason ko nga ini siya ang nasagaid kag aksidente nga nalapakan sa nasambit nga salakyan. Sunod sa kay Police Corporal Eric Branil Tan, nag-istoryahan na ang tag-iya sang trailer truck sa pamilya sa napatay kaging kasugtan nga iya buligan ang pagbalupong sa biktima matapos mapatay sa aksidente. Mga around 11 o'clock, ang babae nagtabok siya, tapos tumaluit siya sa kilid ng truck. So ay ang truck, wala ay nakita ng babae sa kilid sa gait niya. Kaya tumod, para sa blind spot ng truck, kaya ang siguro nga natumba ang babae, nagsulot niya siya sa darong truck, nalapakan niya kayo. Indala po sa hospital, pero mga after pinaka-minutes, hindi ko na siya napatay. Ang driver, sir, huwag ikamulalong sang siling biktima ni? Ang balya, wala ka sa kabalo nga may tao, dira, napatihan nila, gulpin na lang lumagapo ko, no? Kaya lang sila na ako, na sa katao, na may-text siya nga, wala sila na ako, kasi gawin na sila. Anong status subong sila sang driver, sir? Ang driver, detail ko for 18 hours, pero na-release ko na kagina. Mga 6 o'clock, na-release ko na gina, kay 18 hours mo lang yung reglementary period. Pero ang yung driver's license, kasalakyan, sir, ginhon? Sa kabin tayo, narasa ako ng driver's license sa ng truck, under ko sabi ko. Pero nakasulanan na sila sa pamilya, sa biktima ko, may nagsalamat lang kasi salmenta nga hindi naman sila kung magpagamo. Pero ang parang yung gastos, pagto na katagya ka truck. Okay man sir ang tagiasan truck, ang driver? Oo, ang nag-iso ang tagya ka truck. So, ba't sila sir mabulig sila? Hindi mabulig ang tagya ka truck. Kaya talagang nag-settle sa ang biktima. Police Corporal Eric Branil Tan, investigador sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Morning ko no kay Norbing Galicia, kag Gina Galicia sa Hacienda Loygoy sa Granada, sa halin sa Barque Tribe.
Si Utay Benedicto niya kadamo sang problema sang senior citizen, si kontran sang pensyon increase sang SSS pensioner, ang marijuana iya balik adik naman. Ang mga kabataan kay kondakpon sang pulis, sabto lang, sir, may kuyap. Perte si Utay Benedicto. Si Jimmy Latido Senior, good morning. Good luck sa Bonifacio Warriors. Sana manalo kita. Ba. Kay Joel Abansinya, good morning man. Sige pwede ka pahabol kuno silang sa Barkit Tribe. Nagapamati kay Barry Moses Yulo, Pripokol, Jod Dadal. Sige sige. Ba si Jinky di Alagdon, ari siya. Morning kuno kay Action Eric, kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Kagdot Mat Mayo, kag Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Milagros Morales, good morning, watching from Barangay Maaw, together with Edgar Morales. Sige morning na sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kakaagaw. Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Yari na! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 1-8. Una nga bula resulta, 1 kag 8. Second draw, 32-26. Ikadwa nga bula, resulta, 32 kag 26. Third draw, 12-6. Ikatatlo nga bula, 12 kag 6. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Winning combination in any order 15, 41, 11, 30, 20, 16. Ang winning combination sang 645, 15, 41, 11, 30, 20 kag 16. Saylo kita, 658 kita. Ang jackpot baudako na 117,188,351. Ang jackpot 117,188,351. Winning combination in any order 13, 5, 41, 3, 15, 20. Winning combination sang 6, 5, 8, 13, 5, 41, 3, 15 kag 20. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Morning sa aton mga kauturan nga nagaupod sa aton kay Mila Feliciano sang Talisay. Good morning. Si Milili Uligo, morning kuno kay Ma'am Vanessa Starmayo sang Minnesota, USA. Welcome sa MM's Bani Cafe sa Tangob. Ari di siya kuno sa syudad sa Bacolod, si Vanessa Starmayo. Okay, welcome sa syudad sang Bacolod. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Dodge Dalida, good morning. Tamyaw ko lang kay Perla Dalida, subong man. Kay Sinika Mahilom. Kay Art Tandoyda, good morning. Tamyaw ko si Maninoy Cotonio sa Banlag Pamati Tagsagid Kaaga. Kay Rodney Ismaya, tamyaw ko kay Kana kag kay Putot nagamonitor sa kilig o sa kilid suba ni. Salamat gid. Si Barani ni Rico, good morning. Tamyaw ya bukay aming Opsima King Perez, konsing Baran halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Taga La Carlota City, good morning lang. May lang nga pag-monitor. Sa mga grupo sa kapihan, kamusta kamuda? Kay Monsing Syukon, si Joel Perido, Arada Pirmi, si JC Sindico, kung isa gahapit na, sila ni Cano Rivera, si Lori Apurado, si Bida Tumbos,
si Bibitan kag Roger Aguirre kisag hapit-hapit man. Kay Boy Bala, good morning. Kay Dot Sullivan, kay Monet Ruas, kay Nilson Distrito. Nilson la ko kita, kay Larry Benitez, kay Maral, kay Pareed Tiangson, kay Billy the Kid Caro, good morning. Dira kay Jok Torres, kamusta na? Kay Jimmy Candelario, si Paul Hipis, si Abner Magallanes, kung kaisag hapit man da sila ni Nick Quadra. No? Matalaw pangdan kung kaisag hapit-hapit da pulo pangapi man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Area na yo, may pamangkot lang ko sa inyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat Executive Order ni Mayor Albi Benitez angot sa Alert Level System sang Bacolod kinapaabot mapagwa sa masunod nga inadlaw suno kay tagpamuno sang COVID-19 response sang syudad. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginkonfirmar ni CDRMO Head Dr. Ana Maria Laani Ponan nga may aras sang ginapreparar nga executive order ang talatapan sang alkalde nga mahimo ipagwa angon sa implementasyon sang alert level status sang syudad kun COVID-19 ang pagambalan. Suno kay Ponan base sa guidelines sang DILG ang anuman nga EO sang alkalde ang temporaryo anay nga magasunod sa advisory sang DOH Region 6 samtang wala pa sang mando nga ginpagwa ang bag-o nga komposisyon sang NIATF. Dako man ang pagpasalamat ni Ponan bangod sini nga bulan sang Hulyo nagapabilin sa gihapon nga manubo ang kaso sang COVID-19 nga na-record sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Kadaw medyo sumaka gaway, no? Ang ibwal sang COVID-19. Gasaka siya nga gasaka. Dapat mapunggan na ini mas temprano para nga hindi kita magbalik sa uno. Ay, oo, kabudlay. Hindi na to magwantang nagliligad nga halit sang COVID-19. Galing ti may ara man. Dito ganiya sa Davao, Puerte. Luwas sa COVID, may outbreak pa sang diarrhea. 3 na tong patay ba? O, hindi kita pag luatan sang kagaw ba? May COVID na, may monkeypox pa, may diarrhea, may dengue pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na.
Morning ko na sa tanan nga listener sang Aksyon Radio, Milili Uligo, Star Banisa, Mayo, Simeon Ronquillo, si Mario Olvido Aquisa. Good morning ko no, pangapita tamyaw ko lang akong bata, advance happy birthday kay Lee Aquisa Subiaga sa maabot nga Hulyo 24. Ba kay Domingo gali, buwas nga adlaw. Sige. Si Simeon Ronquillo ginatamyaw ni Candido Eldore. Sige. Sige, wala sang anuman. Pasalamat sang Barky Tribe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa mas... Arnio, good morning da. Gamonitor sa Jesus Heights, Estepania. Tamyaw ya si Diana Villanueva, kay Katibir Araman, kay Nubi Magapan, Moninga, monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Arlene Cabrillos, morning, tamyaw ko bata ko, si Rica Andrea Cabrillos, happy 17th birthday. Subong ba, kadlawan niya, ika-17 anyos siya, sang 21 pa. Congrats sa mangod niya, si MJ Cabrillos with honor. Wow, happy birthday sa inyo. Asinda Guba Purok Dulunan, Central Maaw. Bata mo kung maalam namin, no? Nang saka ka sa stage bala, daw ka namin, Batyago, no? Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Tamiyaw ko tanan nga nagapamati sa kapihan ni P. Barayuga, dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Evelyn Pamusino, good morning man. Kay Arlene Cabrillos, ba sige, na tamyaw na. Elizabeth Gamala, good morning kay Elizabeth Gamala. Tamyaw retired Fiscal Edgar Bailin, siya kaadlawan karon nga adlaw. Kay retired Fiscal Edgar Bailin, happy birthday gid. Subong man kay Sir Morino, siya kadlawan karon nga adlaw dira sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Alin kay Elizabeth Gamala ang panamyaw. Kay Rochelle Polhincio Susana morning, gamonitor kami dia sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Robert Ramada, good morning man, may lang pag-monitora. Morning, Tamyaw Baira family, nagatamyaw Sunya Baira, sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning lang. May lang pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. Morning man, sa asawa ya kuno kay Gina Toribia o kon Gina Toribio Panes, kag bata ya nga si Ila Jean Panes. Good morning sa Sinda San Isidro,
Barangay Cubay, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Pasudlon tang report ni Aksyon Marlon sa probinsya. Comelec may panawagan sa katapusan nga voters registration sa Negros Occidental subong nga adlaw. Balita Comelec probinsya upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpanawagan ni Negros Occidental Provincial Comelec Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria sa mga Negrosanon nga luyag magparehistro sa maabot nga barangay kagaskay election nga hindi na paghulaton ang last minute sa pagparehistro agud to nga hindi malang-alang sa posible kadamoon o kon pagdagsa sa mga voter registrants. Ini ang panawagan ni Ananoria kadungan sa pagtakop sa nga voter registration sa buong adlaw, Hulyo 23, tuig 2022. Suno kay Ananoria, waay na sang extension ang ining voter registration bangod una bes, malipot nga tirion ang ginhatag sa Comelec para ini ang patigayunon. Nabalaka si Ananoria nga sa subong nga deadline, posible nga magadagsa pa ang kadabuon sa mga voter registrants. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Kay Robert Rumada, good morning. Upod-upod lang kita. Sige, kay Milko Bilyo, good morning. Tami ako na grupo. Pagidait Brad Mating, kag si Papa Lukoy, always gamonitor sa Aksyon Radio. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit
sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang Balikan ta kamo pagkatapos ini. panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Ang mga rallyista gintugdan nga magrally sila sa Commonwealth Avenue sa Pizza 25. Daw first time ni no. Sa panahon nga bag-o nagpungko nga presidente, medyo gintagaan sila ligwa nga mag-rally. Isinggit ang ila hibubunot dira sa Commonwealth Avenue. Sa Lunes, Pizza 25 sa una nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Alin sa una, wala ina ginapahanugutan mo. Te ginabutang lang ina sila sa mga Freedom Park kaya hindi man pwede nga punggan mo na sa demokrasya nga pungsod. Hilway ang tao nga magpabutyag sang iya sini hibubunot. Labi na gid ko daw hindi siya konporme sa nagapungko sa bag-o nga presidente. Alin sa una, bisan sinong presidente, diyot dako, te medyo may mga ara kitaya sektor sang aton sosyudad nga nagarali gid. Nagasinggitan sa mga demanda nila kag subong man hindi konporme sa nagapungko nga mga opisyal sang pungsod Pilipinas. Di tagaan sila ligwa, no? May man kay tagaay ligwa kon isinggit nila basta hindi ka lang magsakay sa tangki di gira, hindi ka lang magbit-bit armas na, wala gid problema. Ang ara sa dugan mo isinggit kay kinamatarong manina sang tagsa katawo. Ang freedom naton sa pagpautwas sang aton hibubunot kung daw hindi sila konforme sa aton sini gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na kay si Sel Bikbik. Good morning. Gamonitor ko no sa Orchids Barangay Binubuhan, Pamilya Ismilia, Maglantay, Bermilyo, Jatme Bilyisa. O may lang nga pagpamati. Ba si Atiya Kim Iriman, ara man siya, naga-monitor. Si Nimpa Ibanez, sang Barangay Tangob, ara man, nagaupod sa aton, karon nga aga. Kay Kone Laparan, good morning.
Tamyaw ya kuno, Pamilya Laparan. O sige, good morning. Kag Esparida, ang tamyaw ko ni Laparan, sang Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Si Aida Alunan, nagkaliat gid, nag-upod gid. Sige, good morning lang. Kay happy birthday kuno kay Miss Alma Hako. Kay Miss Alma Hako, happy birthday. Bacolod City High School Class 76. Kay Alma Hako da, happy birthday gid. Kay Digna Ilanggos Salao, good morning man. Kay Milchurita Pereira, good morning. Sige, may lang pag-monitor. Happy birthday man kay Miss Ima Taksagon sang Singkang Airport. Kay Miss Ima Taksagon, happy birthday karon nga adlaw. Kay Jenske Mayag, o kapita, salamat gid sa pangagda kape. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, pasudlon tanaya. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred priso sa custodial facilities ng Silay City Police Station. Ining duha ka mga babae matapos nadakpan sa bypass operation sang mga katapo sang Regional Police Drug Enforcement Unit alas 11:40 kagabi sa Seaview Subdivision, Barangay Ginhalaran sa siyudad sang Silay. Ang subject sa bypass operation amo si Rizel Lian Gamazan, 37 anyos, isa ni siya ka tumboy aksyon na Fred, na aresto man ang iya sining upod nga si Lenny Nava alias Nini, 40 anyos, kag residente niya sang Pasong Tamo, Tandang Sora sa siyudad sang Quezon. Now, sunod diri Action Alvin. Yes, sir. Sambot silingon tumboy kag isa ka babae? Yes, sir. Tumboy kag isa ka babae. Oho. Oo, nadakpan ni siya aksyon na Fred kagabi sa bypass operation dara sa Silay. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Police of Silay City Police Station. Ining bypass operation ginpangunahan mismo no ni isang Regional Drug Enforcement Unit sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Now, dugang pagidadari ni Daroca, ining si Gamazan kag sinaba action Fred ang ginakabig nga high value individual considering nga nakuha sa ila action Fred sa pagkadamo. Siyam ka not tied o big not tied sa transparent plastic bag sang suspected shabu. 29 pa kabulto sang suspected shabu. Ginabuluban ta action Fred, isa ka kilo kag 50 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 7,140,000 pesos. Forte ba? 7 milyones ha? Yes, action na Fred. Daw hindi maintindihan na. Dolos adlaw-adlaw na may mga raid, may mga dakpanay, pero gasog yapon ang agis ang shabu, no? Correct, action na Fred. Namakon mo na kung wala ni na recover sa mga police action Fred. Pila kay ayhan ka utok magawa diri action na Fred, no? Anyway, ang balita gikan na sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power aksyon ninyo bugina ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Puerte ba, no? 7 milyones. Grabe. Halos adlaw-adlaw may mga raid, may mga nagkaladakpan, pero puerte.
gabubo gyapon ang Shabu diri sa Pungsod, Pilipinas. Pwerte ni amo to sa una ang programa ni Presidente Duterte. Amo to ginaarangkaya pro wala gid. Naglain pa, hana siya manaog sos. Milyon nga mga Shabu ang nagalapta sa bilog nga Pungsod, Pilipinas. Diin gahalali ni man. Amo nang dapat tukion sa aton gobyerno. Ang puno, ang ugat kung nga diin nagalin. Kay mitras tanto dakpon mo ang mga poser, ang hari-hari ang ugat sang Shabu, sige ang ila produksyon, gaaso ang agi sang Shabu mo, akalain. Kay Idilaos kag Nanay Isabel, good morning. Kay Elvira Hilugoda, may lang nga pag-monitor. Kay Rogelio Claridad, ga-monitor sa sitio Managaksak, Barangay Santa Cruz, Murcia, good morning. Kay Rosene Santia Luxin, good morning. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3.